Mayong adlaw sa inyo Tita Grace sa mga katabo sa RMN kag sa mga tagpalamati sining palatuntunan ining akong problema. Ako si Siloy, 24 anyos, ang Kalibo. Punto medikal ang akong sulat. Parte ni sa punggod ko bala nga nagtubo sa akong dulunggan. Ari o agod nga mahangpan nyo sang lubos, ari nga akong pagsaysay. Ang tingog nga inyo nabatian, iyan ni Winston Temblor. Kag siyang magadala sa papel ni Siloy diri sa aton palatuntunan. Ini ang akong problema. Mga abyan aring kasaysayan ni Siloy. Migo Siloy! Oy, Migo Tumboy! Kamusta ka mo? Ayos ang Kuya Meg. Chicks boy Japon Oh, bilang-bilang ya. Naiya, wala galiwat. Wala man kabago. Uyaban Japon migo ta. Hindi pansit ya. Doon nagpugkis ka na gid Migo Siloy ya. Ha? 2 months wala kita makakita ay. Bueno mag-umunta sa guya mo, tinlo-tinlo ba? Puman? Iba niya akong bakasyon. Nagaitom ang panit. Obra sa uma, kagang iban lagaw, iban outing sa mga resorts. Ikaw mo yaw, do binukot ka sa balay nyo. Pati-puti si mo ba? Gani, Ano nga binukot man? gintago ka bala. Wala bala guwa-guwa sa balay nyo. Ano wala guguwa? Na ano? Nagapanguma ko mong. Nagabuli ko yes kampoy obra. Oh? Wala o ganit lagaw-lagaw o kung upod sa mga outing-outing kay sako sa Brown suma. Kon amo nagapati-al kagali sa init. Uy. Ay, di, nga nami supat mo migaw. Ano nga buwan mas guya? Di mongke nga. Sure, madabi. Amo? Kuha na, ininit nga tubig ah. Iliswabla sa guya nyo. Hindi gani, nagaindakal na blang nga tubig. Muna paligo nyo. Puti, magputi. Kika muna tayo, Mig. Tapos wala klaro. Wow! Madamo na sang nakatulopangod sa akong guya nga kalimpyo ko na sang akong face. Abaw face! Tapos katinlo sang panit ko. Ang iban, ginasulog ako nga dalaga. Abaw dalaga! Hindi lang sila naton kabalo maninlo sa lawas nila. Ahaw panibin, panghilamos kag aga, panghilamos sa udto, panghilamos sa gabi. Nan, amo nang sikreto da. Mamangkot pa sila sa akon kung ano kuno nga habon ang gingamit ko. Ordinaryo lang nga habon. Aba, ordinaryo nga habon. Para, nahabunan ko na yung guya ko. Ang saliog ko pagid. Ang sang takugo. Tapos sa dughan naman. Agay. Ano ni? Agay. Kasakit. Ano to? Kasakit sang natadugan ko sa akong dalunggan haw. Bebe. Hala. May nagabukol. Hala. Ma! Ano ginamama mo? Ma! Duba, kakakaroon nga wala makadide ah? Bumakadidi. Palapit ibla ni ma, palapit ibla ma. Oo ma, oh. May pakita Ano ko si mo now? tulo ka blond lunggan ko. Ora oh. Tanawa bala mo, gabuko sa tulunggan ko ma. Nasapdigan sang kamot ko kasakit. Bebe. Ay, abaw. Dupunggod man ini? Punggod di lagi matubo sa tulunggan ko. Sa tuluhugan gid sang aritos. Kasakit pa bala ma. Kulob mo! Nagabanog din na ang kulob nga punggod. Babay ilang, madula akong mabuswang mariina sa pinakaadlaw. Agoy. Hindi paghala ka tando kay base kon mairitar. Mig, di ako biyan ito dos piyo. Ha? Ano na? Ambot, basi punggod guro. Ano? Tingay patudos mo. Ikuan, kakatulabi. O kanami bala tudson haw. Tanawa bala kung pwede na tudson. Bebe. Ano? Ano ka? Do hindi man ipunggod, Meg? Bo, hindi punggod. Ano mang gali? Kabantay ka na sang nagatubo sa karbaw? Nang pugsa bala? Pugsa bala ng panawag nila. Ha? Oh. Iti, ano matiyag mo sa kunaw, karabaw? Pero base kung mairitar kung tudson, Meg. Hindi niya. Tudsa lang bala may kay kakatol nga kasakit. Kanami, nagigya pa buswang mun. Ati, bahala ka da. Basta gambal na ko daan, ha? Bibi, pahimuyong. Agay, may kasakit! Agwanta ha, kay Agay, patudos mo agay. kag. Oo, nagagawa ng nana, oh. May, agay, kaya lang, aho! Agay. May nagwa pa. Ngara pa eh, hari pa. Agay, gusto na may, kasakit. Gusto na may, kasakit katama, gusto na. Na. Gusto na may. Dugo nang nagagwa. Na eh. Uy, basta kung may retar, hindi mo ko pagbasulon niya. Meg! Nga ang agin pang tudos mo? Wala ka nagapaminsar nga base kon mairitar ina o kon ma-infeksyon? Kakatol, abi ma. Siling sang classmate ko, manog buswang na kunuti. Yan mo na eh. Ginunahan ko na lang patudo sa iya. Kana, may ginabi puson. Sus! Wala! Kagidagapasangkad sa pensar mo si Loy.
Uy, pagani kita Ah? makaibalo kung punggod ato o kung ano nga bukol nga nagtubo sa dulunggan mo. Ginpatulos mo na imo. Basidak po na kakanser, masala ka Si gid. Papa man niya. Oo, Ikon hindi man magpapangabaya, bala pa. wala ko na ginapangabay. Na, no, Nagapangaman lang kita tungod hindi basta-basta ang gasto kag huol kung maglala ang ginabatsag o kung balatian mo. Oo na. Di na maliwat. Dapat lang. Kay kung magtubo pa inaaliwat, kag ipatudos mo naman, ipalihap ko na lang ina kay papa mo sang binangon inang bilog mga dulunggan. Tungod wala ka nagamati hambaran. Mama? Ari naman. May nagtubo naman sa dulunggan kong habukol. Daw gabitog-bitog naman, oh. Nagapanugod naman nakasakit nga. Sakit ng matadugan. Nga nagtubo naman niliwat man. Kung punggod ni, dapat sa guya ni matubo. Nga dirigi na yan nagtubo sa dulunggan ko, wow. Agay, kasakit kong matandugan. No? Ginano mo naman ang imo dulunggan. Ging, may nagtubo naman nga bitog-bitog sa dulunggan ko. Ari tulog kablaw na. Hindi pagkuti, ha? Ma, pa, si Manong Dio, ginakuti naman ang punggol nga nagatubo sa dulunggan niya, oh. Papa mo, wala ko na yung ginatudos, Mga ilan na bala? May infection na gani? Tapos agad. Abi, pa-check up nyo na bala ni Mama sa doktor. Basi bala kung ano na no? Wala man kuno kwarta sa mama. Uti, babayin na lang Di ba gala kakuti? Kakatol, Sige da, kasakit. dakpon gani nakakanser. Kugon ka na lang naman para hindi ka na mag-antos. Kapila ka ginabi sa wayon nga gi-explikaran niya man. Kung wala ka nagpamati sa ila ni Mama kag Papa, pwesa ako nga mangod mo, pamati ka. Kaya magulang talang ka bala no? Geng? Tita Grace kag doktora, pirmi ko bala kakatubuan sa kamusi ni ay. Sakit kon matandog. May time man niya nga nagangot-ngot bisan wala ginatandog. Humok siya sang primero pero madugayan gatiga. Kung ganipis ang panit, gabuswang siya. Ang unod niya bala daw color yellow-green. Daw puti nga may cream balahaw. Kung kaisa, tig-a kuhaon. Ginalokit ko gani kay kakatol. Kag kung maligaran pila ka bulan, matubuan naman ako siniliwat. Dok, ano ni ayhan man? Delikado bala ini kung magdugay. Paliho, buligi nyo man ko kag laygayi ini nga akong problema, siloy. Maayong adlaw naman sa inyo mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Subong man sa aton letter sender si Siloy. Kag bugal ko ginapakilala sa inyo nga akon kaupod nga resource person subong nga adlaw. Doktora Rosalie Hilisanga Jocampo. Hello, Doc. Maayong adlaw. Hello, Inday Grace and Raddy Tupas. Maayong adlaw sa imo, kag maayong adlaw man sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Especially dira sa ila ni Jim Cloyd, dira sa Capiz, ang mga Villa Oscares nga pamilya dira sa lutod-lutod sang President Rojas, kag sa bilog ninyo dira nga pumuluyo. Sa ila ni Sir Leo Edgan sa Himamaylan, sa ila ni Ma'am Elena, Kay attorney. Attorney Malde, hello. Si Good Inday morning. Grace, Mama Shargi dira sa imo. Maayong adlaw. Engineer Jack, kag ang imo nga pamilya. Sila da ni Sandara, Nanay Linda, Sir Abraham, dira sa Bangga, sang Bumba, sa Zone 4. Mayong adlaw da, tito. And subong man ang pamilya dira sa Barangay Felisa, no? Maayong adlaw dira sa inyo nga tutok gid diri sa amon. Kag sa tanan gid nga programa gid sang RMN, maayong adlaw sa inyo tanan. Sa aton nga letter sender, Si Siloy, Doc. si Sir Siloy. Kay hindi ka bimihilig magpahinar na, no? Amo na kulang ni sa guros paligo, Dok. Ay, mga init na sa lawas mo. Nga hindi ka na ganit, Dok? Hindi ka gwa. Amo na nga nagkakatubuan ka sa katol-katol. So hindi lang siya simple nga punggod ang nagatubo sa Oh. imo, Sir Siloy, no? Hubag na gid ina siya ya. I-check mo sa inyo nga balay. Dapat ang balay gakasudlan sang init, sunrise, sunlight, gakagwaan sang init. Gakasudlan sang hangin, gakagwaan sang hangin. Meaning ventilation na siya. Okay? So, maninlo ta, kag amo na, dapat may ventilation gid, kag nagkakainitan gid ya. Ang balay dapat may portahan, may bintana gid, nga open. Amo na siya aton nga ano dira. Kay para may ventilation, once may oxygen na iya, ang mga bakterya nga niya, pirdi na sila, gakapatay na sila, hindi na sila mag-survive well. Okay? I-check mo dayon atong hambal ni Inday Grace sa imo,
personal hygiene man. So, dapat magpahinar ka na sa imo kaugalingon, manguskus ka da tudo, and we change clothes nga clean man. Once ginuban na nato ng aton nga bayo, bisan ano lang kadali, kaya nag-abot na tabi, ginubat na ng bayo ta, dan may nanawag, may bisita, sulubon taliwat, no na siya dapat. Kung ginlago na siya naton, lago na gid na siya, we do not repeat it. Kay other than nga maproduce ka sang baho, body odor, pwede ka na tubuan sang mga katikati out of that. Totoo. Yes, sa onan. Amo nang imong himuon. Tapos, since may ara ikaw sa mga katikati, dapat na-consult ina siya. Kay para na-manage ina siya with antibacterial. Kay pagbuswang sina Dok, may ara naman iban kung kaisang nga ginatubuan naman. Kay wala yung gani-day na bulong. Ah. So, kung wala mo siya na bulong, yes, Amo na masaylo-saylo siya, gid na kasaylo-saylo siya. Kay wala siya. mo siya na pirdi gid Kinahanglan totally. patsyon mo gid sa Yes, gani. that is right. May capsule pa na siya baladay. Mabuswang gid na siya eventually, pero ang capsule ma-retain lang to sa gihapon. Then, masaylo na naman siya liwat sa iban nga parties ng imong lawas. The worst, pwede siya magsaylo sa iban mga upod sa balay. Oh. Pwede ka kapanglaton. That's why kinanglan gid saya, mapirdi gid siya. You take antibacterial gid with that. And you review your personal hygiene. Kag ang tinlo sa aton nga balay, kag amo na, dapat gakasudlan gid siya sang init. Gakaguan siya sang init. Gakasudlan sang hangin. Meaning, ang ventilation, okay gid siya. Si Loy, madamo gid nga salamat sa imo sulat nga ginpadala diri sa aton palatuntunan. Ini ang akon problema.